Doc, good morning. Good morning, Action Marlon. Kasi tanan ka pamati sa Action Radio. Salamat gid Doc sa time. Check ko lang Doc kung nag-resume na gid man ang inyo sa nga rescue operation or anong pwede tawag ta si Doc man, search and rescue operation o con retrieval operation. Hello. So, as of this time, search and rescue kita gyapon, Okay. no? Kag nag-resume kita kaina sang aton nga operation earlier sang 7 o'clock. Aha. Kay gina-anticipate naton nga laban sa nabukiran naton nga mga portion kung hapon nagaulan. So, Aha. mas mayo nga nagsugod kami kaina operation alas 6:30 sang aga. Mhm. Kag subong ongoing pa ang aton nga surface search. So ga surface search lang tanay sa tubig ang ginadaluyan sang tubig nga halin dito sa Purok Nara kundi inatabo ang pagkalumos hasta diri sa dalom na yon sa maaw nga overflow, no? So Aha. amo nang aton nga area of coverage ka ginapangadi naton nga kabay nga makit-an subong nga adlaw ang Iloy. Aha. Sa monitoring sang inyo sa nga team, Doc, kamusta ang current sang tubig subong dira sa Suba nga gilungtaran sang trahedya? Way man sang kabudlayon nga na-eksperyensyahan ang inyo sa nga rescue team? Subong kay dasig man lang tani na nagatubo ang tubig, no? Aha. Di subong medyo nubo gid ya ang tubig. Aha. Pero ang ginaanhan talang basi bala karon sa hapon may thunderstorm naman kita advisory. Mhm. So amo na siyang dapat temprano pa kagagapon nga daan kadako gid sang ginbukbo sang ulan, no? Aha. 5.3 to 5.7 liters, no, per meter square per square meters. Mhm. So dako gid katama nga amo gid ang tudo gid ang panaog sang aton nga tubig galin sa nabukiran nga parte sang aton nga syudad. Aha. Ang report ka na baton ko bala Doc, ang balay sila mag-Iloy, ara man lang lapit sa natabuan. Oo, so Saan trahedya? nakit lang gid sila kag Okay. ang tubig ara na gid sa ilang ugsaran na yon. So amo na nga nang paglabot sang chinilas nga naglutaw Aha. sang bata ti amo man nagbulig man ang Iloy ti amo na nga na gid sila nga duwa na upod gid sila sa dako nga pag panaog sang tubig halin sa nabukiran nga area. So ang ta lang gid nga as reported bala nga it's Libertad ang gid it's Purok Nara Barangay Maaw. Ang Okay. inusar na nga Libertad kay ang ini nga mga pamilya nabilong bala sa Iglesia ni Cristo kag ang ila gali nga na bala nga church Aha. na ginatawag nila nga ara sa Libertad. So Libertad ni sila nga mga nga taga Libertad ning ilay nga Iglesia ni Cristo nga church. So that is why nga Libertad ang una nga report, pero based on our report ito is Purok Nara Barangay Maaw. Mhm. So permigid sila gala iya Doc nagapanglaba dira sa area, no? Oo, daw ay gid nila ginapaabot nga mamatabo sila to, no? Doc, sa inyo sa Oo. CDRRMO, anong pwede ta Doc marekomendar man nga pwede himuon sa nga lugar na para nga hindi na matabo ang kaangay sa nga insidente? Sa amon yan, no, yesterday, every time na kami may mga advisory, thunderstorm advisory or may advisory na nga daan nga possible flooding, Aha. ang amon nga opisina panawagan na iya sa 24 ka barangay Aha. sang advisory nga ba may posibilidad nga pagbaha. So na-disseminate ina sa tanan nga barangay kag pagkatapos sina gina-encourage gid ya nga ang ilay nga dapat nga balay, no, hindi ara sa aton nga flood prone area. Aha. Kung kasugin man amo ginaano namon nga kung may maglutaw di hindi na napaglagson kung ano mo lang na chinilas Yes. mo na oo kay inaya nang pwede pong islan pero ang kabuhi hindi na gid ka Correct. syempre amo na gina-encourage na gid namon nga ay ang aton nga
sa barangay naton to strengthen ang aton nga information education campaign on mga hazard prone area naton kag kabalo na kita nga kung ga-star kita sa hazard prone area damo gid nga peligro so dapat i-strengthen gid naton ang increase gid naton ang awareness ang mga tawo kag ang akon gid pa isa pang encourage keep ourselves updated mamati sa radyo total may mga Facebook account naman ng mga tao. Yes. Keep themselves updated sa aton nga mga advisory, mamati sa radyo, kag ma-follow gid sa instructions ng aton nga mga barangay officials kung ano ang ginaguide sa ila. Aha. Inang area, Doc, damo pa malayo kung laka lang? Kuya Action Marlo, wala gid ko kalakat dito sa area kaya ang aton nga mga first responder ang ato dito no ang ako niya nga naabtan nang kagapon niya sa next na nga gina area kundi sila nag conduct ng search kag ato ya dito ya makita ko gid nga damo wala ta malay pero anang gid ihambal sa mga taga dito kaagi na yang do nag-anaw na nadaiya sa ilang lugar. So flood prone area inang area ang lugar. Kaya gid suba gid mo tapos dugangan pag gid nga ng lagko balang boulders nag-alalagi kagapon niya natanaw naton ang agi sa mga tubig sa mga ginagyan nga mga tanong makita mo gid nga sobra pa ya 2 ka metro ang gintaas sina sa mga sa usual nga kadalumon sang aton nga tubig. Makita mo sa agi sa tanom nga naghalalapay. By the way, Doc, magluwas sa inyo team sa Philippine Coast Guard, may iban pa nga unit sa team nga nagabulig ba subong sa inyo sa operation? May ara, sir, ang nagabulig subong sa amon ara ang taga Bureau of Fire, ang Philippine Coast Guard, ang CDRRMO. Kang may ara kita private company nga nalipat lang ko kay ato na to sila subong sa suba dito sa overflow sa Maaw nga nag-provide sila sang backhoe kag sang ilang nga traktura nga nag-provide man sang suga kagabi no kay ginpangwa naton ang rurok dito sa overflow. Kag subong ang iya naman kasi City Engineers Office namon nga backhoe nagpadulong man to kay i-clear gid ang debris nga ara sa overflow sa Maaw. Sige, Doc Ortizo, ma-update kami kag kami rin nagapangamuyo man nga kabay pa maluwas lang tong Iloy kay subo-subo nga balita ni para sa pamilya ang bata nakita na nga patay kabay pa nga buhi lang ang Iloy nga ma-rescue ta Doc Ortizo. Doc, thank you Doc. Salamat sa pagpangamuyo kag kabay pa nga continue to pray for not only for ang aton nga inog ang Iloy kapati ang aton nga mga responders nga ara subong sa team. Madamo gid salamat Action mo Marlon. Thank you so much Doc. Good morning. Good morning.